Duwa naman ka mga manugbaligya sa droga sa syudad sa Bacolod ang dakop pinaagi sa panibago nga bypass operation sang kapulisan. Isa sa mga suspetsado ang nagbato sa pulis. Pila sa kumalagko sa tiil kag hanog sa sinilawas kaguya ang iya nga naangkon. Yari report nga atod gintutukan. Diba sa buhay ko, pero hindi ako nagbibinta ng droga. Nagamit minsan. Nagatululangos ang luha samtang nga nagapasakit sang iya duguan kag pilason nga tiil ang subject sang isa ka bypass operation nga si Renante Gelang alias Sheena. Luha sa iya tiil may hanugman ini sa guya kag haluson katindog bangod sa ginabatyag nga sakit sa likod. May kunan sa'yo, huwag na nilang saktan yung tao kasi pinutol yun yung tepa ako. Hindi naman tama yun. Mapahuli kasi hindi ako nagbato sila yung kusang loob ng sinasaktan ko nila. Nagbato ang 40 anyos nga labandero sa kapulisan matapos ang target sa ginpatigayon nga bypass operation sa may Purok Nara, Baybay, Barangay 8, Bacolod City. Kung mahuli nila yung tao, huwag nila saktan kasi papahuli naman yung tao eh. Wala na akong sir. Bigyan nila mo ustisya yung TL ko eh. Hindi naman tama yung ginawa nila sa akin. Dakop man na 23 anyos nga si Erica Narvasa nga todo naman ang paghinulsol matapos nga naimpluwensyahan kuno sang iya anay live-in partner nga magduso sang droga. Napaduol man lang sang gatag sa mga tinao ni yan sang gatag na lang sa ako no 1818. Problemado subong si Narvasa sa sitwasyon sa iya anom kag tatlo ka tuig nga mga kabataan. Ang ginagmay man lang 1818 para may gawin lang. Gawin para Sa mga bata ko eh. Iway mo ko bramo. Una na nga ginpaandaman ang duwa sa ila operasyon apang padayon ini sa pagduso. Na-recover ang tatlo-tanan ka sachet isang ginapatihan shabu, bypass money nga 200 pesos, improvised tutor kag mga drug paraphernalia.